Hi mga palangga! For today's video, magbakal gali kami sang butanganan sang mga plato. Kay ang amon nga butanganan, daan na mga palangga. Mister, umpisa na siya maglibot, kay ginapangita niya na ang butanganan ka mga plato. Finally, may napili na gali si Mister nga butanganan ka plato, pero syempre ako gyapon ang masunod, so amo na ang napili ko nga butangan ka plato. So habang nagapili-pili kami, ang bata ko busy man tana kahampang kabike mga palangga, abaw Ginoo ko. Tigi saway na lang siya sang tindera nga hindi paghampangan, kay syempre pag naguba na, makabayad kami mga palangga. So dira mga palangga, naga-prepare na gali ang sales lady, kay ibutan niya na sa karton ang napili namon nga butanganan ka mga plato palangga. Orange gali ang napili na lang namon palangga, kay wala na gid abi sang lain nga kulay, amo na lang gid abi na isa nga bilin, kag amo na lang man na ang isa nga design nga nabilin gihapon. So dira naman ba Ginoo ko, bag-o lang namon ginsaway, iba na naman nga bike ang ginsakyan sang bata namon. Ginapayon ayunan niya gali dirang apart si papa niya mga palangga, kay gaingo siya nga mapabakas ang pagkaon sa Jollibee. Gin-take out na lang namon ang pagkaon sa Jollibee nga gi-order namon, kay damo-damo gid abi kakaon didto. So wala na sang bakante, dira na lang kami sa balay nagkaon sina nga tay mga palangga. Pagtapos gali namon kaon mga palangga, nag-start na kami panghimos sina sa lababo. So si Mister ginapang siligan niya na dira kay may mga kaanay bala palangga ahaw. So ginatanggal niya mga palangga, kay nagtigian na abis. So dira naman nagsaka na ko, kay nagkuha ko sang tamtax kay para matanggal ang mga kurtina, kay ilisan na namon mga palangga, kay higko na kailangan na gid siya i-clearing. So dira gabuliganay lang kami ni Mr. siya na lang gali ng limpyo, gintanggal niya ang mga yabok mga abubot dira mga palangga, saka namon ibutang karon ang kurtina. Gintiming ko na gali paglimpyo mga palangga, nga pahuway ni Mister wala siya biyahe sina nga adlaw. So kailangan na gid abi limpyuhan, kay higko na gid kaayo. Amo to nga hambal ko sa iya, pag makapahuway siya manglimpyo na gid kami sang lababo. Amo to nagsugot man siya, kay kung may mga rilimpyuhan diri mga palangga, ginahulat ko na lang danay nga makapahuway siya para mabuligan niya man ako. Dira naman nga part, ginabrasyan ko danay ang lababo, kay amo gani na mga palangga higko na kaayo, need na gid siya limpyuhan. Isugo ko na lang gali dira si Mister nga limpyuhan niya ang butanganan ka mga plato palangga, kay syempre bago bakal amoy plastic pagid. So naga-start na ko dira mga palangga, ginatakod ko na gali ang kurtina, ginabutangan ko na lang sang mga tamtax, ginapilo-pilo ko pa abi na ang tela nga kurtina mga palangga, kay syempre hindi pantay ang sukat sang lababo, nagapahilay. So dira nga part kinaalalayan na ko ni Mister kahatag sang tamtax, kay ako na lang ang nagadikit, siya na lang ginapalihugan ko nga siya ang magduhol sang mga tamtax, kay para nga hindi na ako sige kaduko, kay makalingin sa ulo mga palangga nga magsige kaduko tapos magtindugan man. Sa wakas na matamat na gid namon human mga palangga. So dira gina-arrange na lang namon kag ibutang ang mga plato sa sulod. Salamat gid gali sa paglantaw nyo sang amon nga mini vlog subong mga palangga. Don't forget to share, like, and comment. Hindi mahuya ang sa gusto gali magpa-shoutout, mag-comment lang mga palangga para ma-shoutout man kamo isa-isa. Madamo gid nga salamat. Butihin mo pa, hay?